Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginaprubahan na sa Department of Energy verbally ang ginaduso sa karon ni Bacolod City Mayor Abby Benitez nga power plan ini sa tuyo nga papanubo ang bilisang kuryente. May report si Nico Delfin. Sa Consumers General Assembly, ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga nag-okay na ang Department of Energy sa ginduso nga plano angot sa pagpanubo sang balayran sa kuryente kag iya na lamang ginahulat ang official approval agud mapatuman ang power saving measures. May ara na breakthrough. I think I have a few ways. I have a few suggestions. I have formally written the Department of Energy. Kabalo gini ang Seneco kung ano ang akong tong gin-propose sa ila. Verbally, nagsiling sila okay. Gaulat na lang ko sa official approval or statement halin sa Department of Energy para ma-institute na ang mga power savings measure para mapanubo naton ang kuryente diri sa aton. Ginsiling sang alkalde nga kabahin siya ginduso nga tikang among pagbakal sang bulk supply halin sa mga power suppliers gikan sa probinsya kasubong sa mga solar power plant kag biomass power plant. Bilang contestable consumers, sara makabakal sa manubo nga power cost sa mga power generators ang syudad nga magaresulta sa pagnubo man sang balayran sa masobra 3 pesos per kilowatt-hour. Suno kay aning Energy Regulatory Commissioner Attorney Aina Magpali Asirit, ang pagmahal sang coal, pagsaka sang value sang US dollar kag pagsaka man sang presyo sang produkto petrolyo nalakip sa mga kabangdanan sang pagtaas sang balayran sa kuryente. But now that market prices have risen, it is sufficient to pay for their feed-in tariff. That's why the ERC has suspended the feed-in tariff. Nagapati siya nga pinaagiman sa mga alternative power supply kasubong sang renewable energy halin sa solar kag biomass power plant sarang mapahagan-haga ng pagmahal sang balayran sa kuryente. Nico Delfin para sa DGCast Negros.